Babae arestado matapos mangawat sa isa ka grocery store sa Zarga, Iloilo. Insidente na hulikam. Si John Sala nakatutok. Palantawa ako sa bag! Lain matsyog ko. Palantawa ako sa bag! Hindi nyo ko pagpagyan di ha? Tongki ko to pulis! Hindi tabal mo talaga. Ang Pongko de! Hindi ang alima ko. Pongko de! Tay pilit. Isa! Pongko de! Hindi pa bi. Pongko! Ini-eksena sa isa ka grocery store sa Banwasang Zarga, Iloilo kainas ang aga. Sa imo paglantaw daw isa lang ka-eksena sa pelikula. Apang video ini sang pagdakop sang cashier sang nasambit nga grocery store sa babayi nga nangawat sang grocery items. Sa balor nga masobra 600 pesos nadagtaan ang ngalan sang 37 anyos nga babayi ginkilala kay Rose Andy Ocampo, residente sang Dueñas, Iloilo. Preso sa karon sa lakapsel sang Zarga Police Station ang suspect nga apisar nagpaiway na nga magpa-interview. Bation sa gwa sang police station ang iya paghinulsol. Gin-grocery niya nga sa tray, amo na to ang iya nga kuntani nga baydan. Pero gin-hostage sang cashier, sang mga grocery nga ginbutang niya sa bag niya. Sunod sa cashier na si plata na sining babayi nga nangawat, nanotisyaran man sini nga daw wala sang iya kaugalingon ang babayi kag daw ginakulbaan. Nakita ko siya sa dilata, may bag siya mo. Tapos gamata-mata mo na sulod. Tapos doon nagamuna sa sakon, doon nagbalik, di ba la? Kawala na ko dayon eh, pero nakita ko na. Sing ko pala tawala ko sang bag mo. So doon nagkuha na sa, dito na ako din na meron sa. Sing ko pala tawa ko isang bag mo. Ako din siya, tapos gapalak na sa. Si Rose ang nagapangatubang subong sa kaso nga theft. Upod kay si Lido Linduque, John Sala, One Western Visayas.